Tandaan nyo ni, basta buhi ang bigaon, hindi mag-uswag ang inyong relasyon. Sa ako yung mga star senders, may adlaw sa inyong tani. Kamu naman nga, sa mayo kintangan, kag madamo gito naman sa inyong paglandaw. Kag pagpaday niya, pagsuporta sa ako yung mga videos, halong gid kamudira. Subong nagapati na gid ako. Mentras buhi ang bigaon, maguba gid ang inyong relasyon. Wala ako sa may ginahambal nga aton sila patsyon. Wala ako sa may ginahambal nga amo ng inyo himuon. Pero syempre, tagaan ta kamo sang opsyon. Nami na sa ila, ipakutot ang ilang utong-utongan sa hamtik nga subay. Samtang ginatapyas ang ilang tingle bells kag lihapon ang ilang munika ibulad kag aton pakason. Ang taon ta, kundi sila magkaladudla. Sobong nga chimpo, beskan puwerte kalaway. Daw wala nagapaligo ang tunto nila, pero mahilig magtinunto. Kano pagilayan ko mga artista? Gwapo ka gwapa. Siyempre, benulagay ang issue nila. Latawa, nagligad lang adlaw. Si Tom kag si Carla, dumabulaganay na. Kagapon, si Carlo, may issue na naman siya. Amo nang ginahambal nila. Beskan ano ka pa kabuot. Kung ang bigaon mag-uba na mawadan ka ba na. Beskan ano ka pa kagwapa. Kung ang bigaon mangilay na, bayaan ka sang imo ba na. Beskan ano ka pa kapisan. Kung ang bigaon manguot na, ma-enjoy ang imong bana. Iban sa inyo mga puwerte itong bagyo, puwerteng kalamidad, maguba ang balayta. Oo, maguba. Pero kung kamo magbinuligay, mapatindog ninyo inaliwat. Pero kung mapusog, do bag-uyanggaw ang bigaon, beskan maghamba ka pang pondasyon sang inyong relasyon paghigugma. Rumpagon sang bigaon. Tingiban sa inyo mamangkot. Tiday anong himuon ta? Anong solusyon, anong proposisyon kay kadamo sang bigaon? Kada bangga, may bigaon nga nagahulat sang inyong nobyo o kunbana. Tanong himuon ta? Day, sa prangka nga istorya, wala ako sang solusyon. Wala ako sang mahibalan nga aton himuon. Pero tani, inyo gid lang ya tandaan. Ang kay Maria, nga sop-sopon mo pa.